90.5 FM, Radyo Humbalang. Abyan mayong aga dira sa imo. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Epafras Sacar, pastor sang Sining Iglesia, kag bisan pa sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Ining aton pagapamalandungan, sugpon ini nanungod sang pagtuon naton nga si Ginoong Hesus amo ang kapawa sa kalibutan. Ang amo nga kapawa iya nga gin paambit sa iya mga gintutunan, sa iya mga tumuluo, mga sumusunod, sa iya mga followers sa sadto nga panahon gintawag nga mga gintutunan. Tungod kay ining aton pagapamalandungan nga makita sa Mateo 5 bersikulo 15 kag 16, ginunahan man sining bersikulo 13 nga nagatudlo nga ang mga Kristohanon amo ang asin sang duta. So hindi naton pag-isikway ini nga bersikulo, aton anay ini tun-an agod nga makapadayon kita sa bersikulo 14, 15 kag 16. Ako nagato nga hindi naton matapos ining bersikulo 14, 15 kag 16. Aton ini pagapamalandungan dito sa Cebuano Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Christians are the salt and light of the world. Mateo kapitulo 5 bersikulo 13. Ilonggo, kamo ang asin sang duta. Apang kun ang asin magtabang, ano bala ang pagpaasin sini? Wala na ini sing pulos, kundi nga ipilak sa gwa, kag tapakon sang mga tao. Diyos nga balaan, amon nitugyan ini nga bersikulo sa amon nga pagtuon kag pagpamalandong, kabay nga makuha namon ang minsay para sa amon nga kabuhi sa sining adlaw. Busa abrihi ang amon mga panguna-una kag ang amon nga mga tagipusoon agod nga mangin mabinatunon kami, mapinasakupon, matinumanon kag mangin masinulundon sa amon nga pag tapos sining amon pagpamalandong sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Una, ang mga Kristohanon asin sang duta. Amoy nang sa verse 13, Ye are the salt of the earth, but if the salt have lost its savor, wherewith shall it be salted? It is henceforth good for nothing but to be cast out and to be trodden under foot of men. So dira ang aton pagapamalandungan. You are the salt of the earth. Amoy nang sa English, no? You are the salt of the earth. Now, una, ang salt, basic nga ingredient ini sa aton nga kabuhi. Nga naghambal ako sini, kay nagsiling diri si Ginoong Hesus, ye are the salt of the earth. Hindi lang isa ikaw ka bahin lang sa mga katawhan nga nag-angkon sinang gintuuhan. Ang iban lain ang ila gintuuhan nga Dios, ang iban lain ang ila mga konsepto na nungod sa kabuhi, na nungod sa pagluntad or existence, nagkalain-lain nga mga tinuuhan, mga doktrina, mga pagtulunan.
Pero diri sa kay Kristo Jesus, ang mga Kristohanon lang amo ang asin sang duta. Kung sa aton pa, ikaw kag ako subong nga mga Kristohanon, importante kita sa sini nga kalibutan. Kay kung wala ang mga Kristohanon sa sini nga kalibutan, ang mga tao nga wala sang relasyon o kung kaangtanan dira sa Dios magahimo lang sang ila mga kalakasan, mga kasalanan, mga pagsupak, pagrebelde sa pulong, mga pamaagi, kag kabubuton sang Dios. So magapasalamat kita nga kita mga Kristohanon. Subong nga mga Kristohanon may kahilabtanan kita bisan pa sa aton environment, sa aton kalikupan, sa aton katilingban, sa aton nga pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Ano ang mahimo sang asin? Una, salt enhances flavor. Bisan pa sa nagaluto dira sa mga tinapay sa bakery, mangin hindi manamit ang tinapay kung wala sang asin nga i-miskla dira sa harina, sa lard, oil, kag bisan pa sa kalamay. Kinahanglan nga mabutangan sang asin inang pagtimpla sang tinapay agod ma-distinguish sang aton mga dila ang katamis. Busa ang asin basic gid kay ini nagahatag sang kanami o kon kanamit sa pagkaon. Kag subong nga mga Kristohanon, subong nga mga asin sa sini nga kalibutan, kita ang nagahatag sang kalipay, sang kahulugan sa pagluntad kag sa pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Kung wala sang kanami sa aton nga pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Kaya mga Kristohano nagadala sila sang mga moral standards and principles. Nga tungod sina ang mga tao nga wala sang kaangtanan sa Dios, may kahuya magaangkon sila sang katahap sa paghimo sang mga kalakasan o kon kasalanan sa sini nga kalibutan. Ikadua, ang salt hindi lamang naga-enhance ang flavor, kundi naga-preserve ini sa mga pagkaon. Ang isda, kinahanglan nga mabutangan ini sang asin. Sang una, wala pa sang ice. So mga tao halin dito sa merkado nga magalatas sa kabukiran, ila butangan nga daan sang asin ang ila mga isda nga mabakal o kun karne nga mabakal nila dito sa ubos, padulong dito sa bukid. Kay ang asin naga-preserve. Anong ginahimo naton sa mga bulad o kun uga? Ginabutangan ini sang asin. Agod nga ma-preserve ini. Pila ka semana, basi wala ta kabalo, binula ng iban. Ang salt naga-preserve. Ang naga-preserve sang moral standard sa sini nga kalibutan amo ang matudtuod nga mga Kristohanon. O ang masubo kay may ginatuwag Christendom. Christendom. Nagadala sang mga bersikulo, sang mga standard kuno, sang mga Kristohanon, pero ang kabuhi nila immoral. Dito sa Middle East, sa mga lugar nga madamo, sang mga tao nga nagatuo sa Islam, mataas ang ila standard sa moralidad. Pero kita, diri sa ginatuwag Christian world, maapo sa aton ang pagpalapnag sang pornography, kag bisan pa sang mga murderous nga mga sine, nga nagahatag sang ehemplo o kung pagtudlo, bisan pa sa mga gagmay nga mga kabataan, kung paano magpatay, kung paano experience ang immoral relationships. Why?
because of Christendom. Nagagamit sang ngalan nga Kristiyano, puro ang kabuhi, kaangay sang kabuhi sa mga tao nga wala sang relasyon sa Dios. So kita nga mga matudtod nga mga Kristiyano, kita naga-preserve sang moral standards, sang moralidad, sang maayo nga pamatasan, ang pagkamabuot, pagkamatarong, kag ang pagka-Diyos nun. Ang salt, naga-purify. Nagahatag ini, ginagamit ini agud nga mangin maputli bisan pa ang mga pagkaon. Bisan pa ang mga programa sa o kung ang mga proseso dira sa paghimo sang iban nga mga pagkaon. Because salt indeed purifies. Now, atong tanawon diri nagasiling, you're the salt of the earth, but if the salt have lost its savor, wherewith shall it be salted? It is thenceforth good for nothing, but to be cast out and to be trodden under foot of men. Anong kahulugan sini? Hindi ba lang aton nga asin ginasulod naman na sa mga butilya o kon sa mga kawayan dito sa mga kabukiran? Wala na kita sa mga problema. Hindi man naton ina mahaboy kay maubos gid man sa pagbutang naton sa aton mga pagkaon, sa aton pagluto. When the salt loses its savor, it's useless. It's trodden under foot of men. Anong kahulugan sini? Nga pagatapak-tapakon ini sa mga tao. Hangpon naton ang background sang pagpangabuhi dito sa Middle East. Kung paano sila maggamit sang asin. Amo ini, abyan, sa nagatanaw diri sa akon sa Facebook, amo ini ang isa ka imahin, dagway, sang bato nga may asin. Ang ila asin dito sa Middle East, sa panahon ni Ginoong Jesucristo, nagapilit sa bato. Kag ang ila ginahimo, ginapaligid-ligid ina sa ila mga pagkaon, o kon itumoy, itusmaw nila sa ila ginaluto nga mga utan, kag pagakuhaon naman sa liwat, kag ibutang dito sa higad sa ila mga gintaguan. Maabot ang panahon nga ining bato, maubos ang mga asin. Kag anong pagabuhaton nila? Ina nga bato, ihaboy nila dito sa gwa sang ila balay. Kag mangin kaangay sang mga common nga mga bato. Ini nga bato nga sang una may asin. Amoy na nga kun ang asin mawala, maubos niya ang iya nga flavor, ang iya sabor. Ang angay sa iya, igahaboy na lang dito sa gwa. Now, siling dire, when the salt loses its savor, it's useless. It's trodden under foot of men. Ginahaboy ini. Sa aton espirituhanon nga aplikasyon sa sini nga bahin sa Balaan Kasulatan. Kung ikaw subong Kristohanon, nagpakasala, nagpalayo sa Dios, nagbackslide, Kristohanon ikaw nga nagahimo sang madamo nga mga kalakasan dira sa inyo lugar sa katilingban. Ang imo nga testimony ini nga nagadala sang pagyamid sa mga tao nga nakahibalo kag nakakilala sa imo. Busa aton bantayan nga hindi kita magtinunto kag mag-disobey sa mga pagtulunan kag sugo sang aton Ginoo dira sa Balaan Kasulatan. Agud nga ma-preserve ang aton nga maayo nga testimony subong nga asin sa sini nga kalibutan, subong mga saksi, mga tao nga nagapahayag sang kamatuoran nga nagalin dira sa Balaan Kasulatan. Agud nga makadala kita sang kadungganan kag kahimayaan dira sa aton Ginoo. So,
Kabay pa nga ang imo nga pagkabuhi, nagapahayag sang maayo nga testimony dira sa mga tao, sa mga Kristohanon nga utod nimo, kag bisan pa sa mga tao nga wala sang kangtanan sa Dios. Abyan kon ikaw wala sang kangtanan dira sa Dios pinagi sa kay Kristo Jesus, ako encourage sa imo nga maginulsol ikaw sang imo mga sala, kag imo saligan nga si Ginoong Hesus amuna ang nagbayad sang imo mga sala dito sa krus sang Kalbaryo. Dawata siya, sunda siya, kag magkabuhi ikaw suno sa iyang mga pulong, sugo, kag kabubuton. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat nga ikaw nagahatag sa amon sang pagtulunan sa siningaga. Kabay mangin palaagyan kami sang pagpakamayo sa iban, kag nga ma-preserve ang amon mga testimonies sa pagpangalagad, sa pagkabuhi, kag sa paghimaya sa imo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Sa wala pa kita maghalin sa sining aton radio station, akon mga pagpangamusta sa aton mga kabyanan nga nagatanaw karon diri sa aton Facebook Live. Kay Sister Sharon Guerra, excuse me, good morning Pastor and everyone listening, glory to God. May ngaga Pastor Akar, ug sa paggapadayon, naminaw sa pulong sa Ginoo. God bless your FM radio ministry. Thank you. Good morning Pastor Akar, blessings to everyone from Brother Titong Akol. Sakay Cheryl Espina Jones dara sa Houston, Texas. Kabay ang Ginoo magapakamayo sa inyo. Kag kamusta man sa kay pastor sa inyo nga ministry dira sa inyo nga simbahan. Abyan ako si Pastor Epafras Akar, nagapasalamat sa imo nga pagsunod sining aton nga programa. Ako nikaw encourage sa pagpamati sa sunod sining You Are the Light of the World. Madamo gid nga salamat. No greater love. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM, Radyo Himbay. Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang Pino Sang Hinuba.